K5 nangin madinalagon ang ginpatigayon nga bloodletting activity sang 604th Community Defense Center sang Philippine Army. Kaupod ang K5 News FM Iloilo kag ang Western Visayas Medical Center subong man ang Philippine Red Cross diri sa Pototan Astrodome Agosto 14. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Army Colonel Michael Asuncion, Chief sang 604th Community Defense Center, ginpahayag sini nga 160 ka donors ang nangin successful sa tanan nga screening test agud makadonar sang dugo. Dako man ini ang importansya suno kay Asuncion bangod hindi lamang ini makabulig sa iban nga tawo nga nagakinahanglan sang dugo, kundi makabulig man ini sa ikaayong lawas ang donor nga makareplenish. Na continuous tayong magdo-donate ng dugo. Hindi lang naman ito napaka-importante sa pagtulong natin sa kapwa pero sa ating physical na content. Pag nag-donate kasi tayo ng dugo, parang nare-replenish. Nagapasalamat naman si Asuncion sa tanan nga nag-upod sa ila kausa agud matigayon ang bloodletting sa maayo kaangay sang K5 News FM Iloilo sa pagpanguna ni Doc Ramel Itang Uy kag Area Station Manager Ray Espeja Umalay nga SB member man sang Pototan, Western Visayas Medical Center kag Philippine Red Cross. Nahibaluan na nagtagman ang K5 News FM Iloilo sang libre nga DTX Coffee Mix gikan sa Klinika de Alternativo Medicina kag tinapay. Samtang ginaagdaman ni Asuncion ang tanan nga magpasakop sa masunod nila nga bloodletting activity nga patigayono naman sa Festive Walk Mall sa Agosto 17. And yung sa program namin sa 17, ini-invite ko kayong lahat na mag-participate. Gaya ng sabi ko, yung bloodletting kasi napakagandang programa ito, hindi lang sa nagbibigay tayo ng dugo pero sa ating katawan din. Ini si K5, Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of Ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.